Amat-amat na nga nagapabatsyag ang summer. Kag kung summer, syempre, hindi madula ang beach. For this episode, we are heading towards north. Aton bisitahon ang Escalante City. Isa sa mga pinaka-popular sa karon nga tourist destination sa Escalante City among ilang Sandbar. Pwede ka makakadto didto kag rentahan mo ang isa sa mga floating cottage nga naga-operate diri. Sa old poblasyon nga port ang kick-off point. Kung low tide, may canoe nga magasugat sa mga pasahero pagkadto sa floating cottage. Kung high tide, rekta ka na sa kay diri. Ini ang Busay Floating Cottage. Kung trip mo mag-chill lang with friends, this is the place to be. Madak ang floating cottage sa Sandbar para makapanaog ka kag mag-enjoy sa beach. Pagkatapos ang boat ride, mura nang pwede makatinir diri anay ang inyo nga balsa. Samtang inyo nga enjoy ang Sandbar nga ginatawag diri sa Escalante City. Pwede ka mag-relax, mag-unwind, magkaon, pa-music, kag i-enjoy ang matahom nga white sand beach kag tuman katinlo nga tubig diri sa Escalante City. Sa cottage, pwede ka magdala sa imo personal nga DJ kung hilig mo mag-sound trip pareho sa sininga grupo. Pwede ka mo magsugba-sugba sa pagkaon samtang naga-relax. Sa sulod sang 8 hours, private ini para sa inyo nga grupo or family for only 5,000 pesos. Bangod pandemic, 50% capacity lang anay ang cottage. Mga 25 to 30 lang katao ang ginaalaw. May ala VIP room pa sa ibabaw para mas matahom ang view. Relaxing ang mood sang Sandbar. Kung ang tahon mo halin sa ibabaw, different shades ng blue and green ang imo nga makitaan. Samtang nagabalabag sa tunga, ang puti nga Sandbar, daw painting lang tawon. Istorya sa tourism officer sa syudad nga si So, nung nag-start kami sa floating cottage na hinanay sa Department of Tourism, Region 6, doon na nag-start nga, pwede tigalin ka, dogs, sa floating, then muna nang mag-enjoy sa Sandbar. Ay, damo man din, sir, ng mga private activities. Pwede sila ka-stop over, then there is like a jet ski, drone ka pa, shot sila. So, nakita dito sa drone nga, namin sa color, namin yung skin. Actually, may apat kami kasi Sandbar. pinasahi abi ang kolor sa tubig, makagalanyat. Hindi niya prenup shoot ha, interview lang. Sunod sa tag-iya sa cottage nga si SB member Erson Escala, weekdays na lang gani kuno ang bakante nila kag ang tanan nga mga weekends tubtub sa bulan sang May, fully booked na. Amo sini ka popular sa karon na floating cottages ang Escalante City. Subong nga March daw fully book kami pero ang weekdays, weekends namon hasta May ubos na. Ubus na. Amo na kada magkakadto. Sir, ano nagkakadto hindi lang mga taga Escalante. Hindi. Mga taga nilain. Subong nag-open na daw damo na taga Bacolod. Mga taga magkakadto na din. Pero sa una pag distrito pa, Escalante lang yun. Daw solo nyo lang area tapos daw ka namin sa baybay. Kung may upod naman ka mga kabataan, pwede ka man diri sa may Filican nga floating cottage. Pwede maka-video ki ang pamilya. May kayak. May slide para sa mga kabataan.
Malapad ang second floor, may mga Instagrammable spots. Mas madamo nga mga tawo ang pwede ma-accommodate diri. Halin 8 a.m. to 4 p.m., exclusive na para sa inyo ang ini nga floating cottage sa presyo nga 6,000 pesos. 8 a.m. to 4 p.m. sir. Okay na, okay na. Oh, Diba? sulit na sir. Kag safe ba kay kilala mo tao nga upod mo, di ba? Yes sir, naakoy mga crew, bali 5 crew sa kong crew. Upod na din sila. Pwede ka kadala food ni mo yan, for example, ako Yes yan. sir, pwede. Tapos we have 45 persons also allowed in the... Andre, maka-allow dire. Ayun na. Diri ka Manila dalon sa isa pagid ka sandbar para maka-relax. May KSFA pagid yung floating cottage gaya naman sang asosasyon sa mga mangingisda. Sa pagrenta mo sa ilang floating cottage, dako nga bulig ini para sa ilang nga palangabuhian. Amo man sa gihapon ang spot nga dalan sa imo. Matahom nga sandbar. Pa sa tourism officer, madamo sang luyag magbukas ang floating cottages pero ilalang anay ini sa karon ginalimit sa mga taga Escalante City. Nagapati siya nga isa ini kadako nga bulig sa ekonomiya sang syudad. Hopefully madamo sila sir, madamo di ang floating cottages para magtuloy-tuloy pala ang Escalante. Kay ang base story sa isa ka gihapon. So mas dami pa di ang ilang income. Sa kaysa sa nagpanagat sila kay isa panagat sila ng okay, makuha sila 50 pesos. Ako na, oo, as in, interview ko kita sila. Tapos kung isang, na ko na floating daw ka, balado ka, stable na sa nilang income. Initanan sa aton, nakahibalo nga may amo sinigali nga ginatago nga treasure ang Escalante City. Pero kung magkadto diri, hindi pagkalipatan ang minimum health protocols. Mag-enjoy, pero dapat maghalong. Good music, good food, good company. Blue nga tubig sa bye-bye, white sand. Ano pa ang ginapangita mo? Dali na tanan, makitaan sa Escalante City. Episodes ang Tripping i-follow ang among Facebook page Digicast Negros at ang YouTube channel Digicast Negros. Ulot sa magbangon. Ako si Romeo Subaldo kini ang Tripping ni Romeng.